Maayong adlaw sa tanan. Salamat sa paglantaw. Balihas sa subong damawan gyapon ang wala nakatindi kung ano ni siya ang Bitcoin. Ang ibang diri sa aton daw indigid makagets mayo kung ano ang butsingon sini. Kag i-explain ko lang ang basics yun eh, nga hindi masyado ka technical. So amo na ni ang chance nyo maka-learn amat-amat party Bitcoin in Ilonggo and English combined, also known as Illonglish. Before taan ay maglumpat sa play to earn, NFT, metaverse, decentralized finance, kag ano-ano pa, itindi yung tanay ang functions ni Bitcoin kay dirigid nagsugod ang tanan. So suguran na naton ang learning session ta. Ano giblatod ang Bitcoin? Isa ni siya ka digital form of currency na pwede natin gamiton as investment, means of payment, trading, mining, kag ano-ano pa. Ang founder niya sini ay si Satoshi Nakamoto na hasa subong wala pagyapon gina-reveal ang iya nga true identity. So bale, anonymous siya na founder. Gin-introduce niya ang Bitcoin sa iya white paper last 2008 samtang nag-market crash ang stocks. Sang 2009, diri niya gin fully down si Bitcoin. Sang una wala pa ni value, barato pa ni kayo, mga centimos pa ni kada Bitcoin. Kung kabalo lang ta sang una nga barato pa si Bitcoin, kag natsindihan naton sang maayo, kagin bakal naton siya temprano, di kamusta na ta ayhan? Di ba hayahay na lang ta, happy-happy kag early retirement na ta? Maayo tani kung nag-exist ang time travel kag nagbakal ta sang una sang Bitcoin no? Kag kabalo ka na may isa ka tawo nga nakatilaw transaction sang 10,000 Bitcoins para lang sa 2 ka boxes of pizza sang una. I-imagine mo kung ara pa na sa iya ang 10,000 Bitcoins, siguro super big time na gid siya. Ang pamangkot is nga agrabi ang pagsaka ni Bitcoin. Kabalo ka sang tawag na supply and demand. Kung taas ang supply, nubo ang demand. Pero pag nubo ang supply, taas ang demand. Si Bitcoin mismo, gamay lang iya nga supply. 21 million Bitcoins lang ang ga-exist kag hindi na ni pwede madugangan. Tungod limitado lang ang supply ni Bitcoin, amo na ang rason nga taas-taas kayo ang presyo niya. If si Philippine Peso ay PHP ang shortcut, si Bitcoin naman niya ay BTC. So paano ni ang sistema ni Bitcoin kung ang ginastorya ta is more sa financial side? Kabalo ka siyang tawag na stocks no? Ang mga investor gabakal siya stock samtang barato pa, kagahulat na lang magsaka ila value para makaginan siya sang dako. Amo ni ang sikreto sa mga milyonaryo o big time na ngaanangin mangranon sila tungod ng invest sila sa stock samtang nubo pa ang presyo niya sini. Di ba ang stocks gastaka kag nubo iya presyo from time to time? Si Bitcoin parehos man sa stocks nga nagasaka panaog ang presyo nga hindi mapaktan kung saan una matabo. Pero ano ang kinalainan ni Bitcoin kag ni stocks? Simple lang, masapos ta magbakal o baligya si Bitcoin kumpara sa stocks kahit tungod hindi na naton kinanlanon magsumiter sa mga damo-damo na requirements o documents para lang makasugod trade. So paano ta magbakal Bitcoin sa pinakahapos nga paagi? Damo-damo options dira. Pwede ta kabakal Bitcoin gamit Coins PH, nga amo ni siya ang pinakasikat na cryptocurrency wallet diri sa Pilipinas. Kag damo-damo options na pwede mo siya i-deposit o withdraw sa Coins PH like sa GCash, Bangko, Palawan Pawn Shop, Paymaya, kag kung ano-ano pa. Ang ibang bagid na mga platform na pwede ka kabakal Bitcoin kag magsugod trade is ang Binance. Kay tungod, may aras sila tawag na P2P o peer-to-peer transaction na pwede ka kadiretso transaction gamit imo GCash o bank account sa safe na pamaagi tungod nami ang security ni Binance para hindi ka ma-scam sang buyer o seller. Ang iban pa na mga wallets na pwede ka kabakal Bitcoin ay ang Abra, PDAX, kag Paymaya. Now, ang pamangkot is paano naman niya kung hindi takasarang magbakal Bitcoin para matsindihan niyo gid if ang peso is centavo, ang Bitcoin is Satoshi. Meaning to say, pwede ka lang yakabakal Bitcoin nga worth 500 pesos lang o 1,000 pesos o ano da masarangan mo. Pero in the form of Satoshis, nga amo niya ang sentimos ni Bitcoin.
Nagets nyo? Di ang pamangkop naman kung paano naman ta maka-earn sa Bitcoin. May mga dihiti mo nga mga paagi para maka-earn ka sa Bitcoin. Basta hindi lang sa sala nga pamaagi, like sa mga easy money da, na mga Ponzi scam, networking, kag iban pa da nga ginausar si Bitcoin as front sa ilang nga scam na produkto. Nga ah! Kaysa tuod lang, si Bitcoin wala siya promises or guaranteed return sa imo. Ini mo gidya mapaktan ang hulag sa presyo yani. So kung ano lang masarangan mo na ma-invest kag ma-trade, amo lang na dapat kag hindi mo ya pag-ubuson imo sweldo o savings para lang dira. Ang pinakahapos mag-earn kay Bitcoin is magbakal ka barato kag i-hold mo lang siya sa cryptocurrency wallet hasta magsaka ng presyo para makaginansya ka. Bitcoin trading ang isa pagigapaagi para ka-earn ka na pwede mo na mahimo sa mga exchanges parehas kay Binance, KuCoin, Hubi, FTX, kag kung ano-ano pa. Damo-damo da libre ng mga impormasyon sa Google kag YouTube nga pwede ka ka-learn Bitcoin trading nga libre lang. Basta hindi ka lang sa mga so-called trading coaches kag gurus da nga nagasukot sa imo sang dako nga learning fee para lang katuon sang Bitcoin trading. Pwede ka man ka-mine sang Bitcoin gamit imo GPU driver o Bitcoin miner hadin sa authorized seller or resellers. Galing lang naman, kinanan mo mag-maintain isang maayo nga dapat hindi siya ma-overheat. Kag let's say, naga-online service ka, like writing, data entry, graphic designing, video editing, kag kung ano-ano pa. Pwede ka kabaton Bitcoin as alternative option sa mga kliyente na magbayad si imo. Kag isa pa, ang nami pa sa Bitcoin is pwede ka makasend bisan ano pa na ang amount pakadto sa isa ka wallet nga wala iya limits. Nga bisan bangko, gobyerno, o middleman, hindi makapugong simo sa transaksyon. Nga ah, kay every time mag-transact ka sang Bitcoin, nagabilin na siya sang transaction hash nga hapos matrace tungod na record siya sa tawag na blockchain o ang ginatawag nato na distributed public ledger. Ang blockchain mismo, whatever ano pa na nga transaction ang ginahimo mo, transparent na siya kaayo kag tamper proof. Meaning to say, hindi na pwede ma-edit o modify kung ano pa na nga paagi. Pero ang pamangkot naman, si Bitcoin ni Jitgit Balaayhan, bisan wala gina-endorso sa Bangko Sentral ng Pilipinas si Bitcoin, pero gina-regulate na siya sa aton diri sa Pilipinas. Si Union Bank of the Philippines, may ara na sila nga Bitcoin ATM sa The Arc branch sa Makati. Damo-damo na virtual currency exchangers diri sa Pilipinas ang gina-approve ka Central Bank of the Philippines parehas kay Coins PH. Pag ang nami pa, kay isa ta diri sa bilog ng kalibutan ang ginatawag na crypto-friendly countries. Meaning to say, maayo ni ang future sa Bitcoin kag cryptocurrencies diri sa Pilipinas. Okay, ang pamangkot naman. Amo na ni Ayhan ang sakto na oras para magbakal ta Bitcoin. Gusto ko lang na ipabalota ka mo na hindi kuya financial or investment advisor. Saliwat, wala niya gahatag promises or guaranteed return si Bitcoin tungod hindi ni mabaktan ang pagsaka o panaog sang presyo. Basta kung ano lang ang masarangan mo na ma-invest o trade, amo lang na dapat ibutang mo kag hindi mo bang ubuson imo sweldo o savings para dira kay gina-consider siya nga high rates tungod sang iya na volatility. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa paglantaw sang sini nga video. Kabay pa damo kamo may natun-an ko ano ginituod si Bitcoin, kag paano ta diri maka-earn sa legit nga paagi. Kag kung nakabulig ni ang video sa inyo, ma-appreciate ko gid kung i-share or spread the word ni sa mga friends yun da. Ako ni Juan si Jeff Caceres, founder ng Nomad Fury. Pagkita-kits ta sa dasun ko nga video.